Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 50 minutos nakaligid sa tak na alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Abril 8. Ikanawang Webes sa bulan sa Abril tuwig 2021. Sa gihapon, puwerte ka pa ang sang panahon, puwerte ka init sang tiyempo. Sa sunod sa Bacolod, naginaopdan man sang mga masingki kag nagainit man. Nga mga balita, dere sa sunod sa Bacolod sa lokal, pati na sa nasyonal. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Hanuton tayo sige na nga to sa mga Pangulong dinalaan. Una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi ni mayaw nga balita para sa Negros Occidental. Sakop man di. Lakip man din maka-aksyon ang sudad sa Bacolod. Anong balita? Pinakadamo sa isa lang kahugada. Pinakadamo sa isa lang karesulta. Ginatawag nga all-time high. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang kadamuon sa mga tao sa Negros Occidental nga gintapikan sang kagaw nga corona sa isa lamang kapag pagwa sang resulta sang swab test nga ginhimo sa ila na record subong adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kadamuon sa mga kaagbiyanan o kung mga kaaksyon kakululbaan. Amaning tion siguro nga mag bululigay kita pangamuyo na lang. Di blakay daw halos tanan nga mga tikang nahimo na sang mga tao, nahimo na sa mga opisyal daton sa gobyerno. Pao Diyos ko, kaluoy kami. Tuy-tuya kami kung anong maayo nga himuon para malampuasan ini nga problema. Ang kadamuon mga kaaksyon 317.
317-317. Una sa balita, una sa aksyon. Kung inugang naton sa kanamuon sang aktibo nga kaso nga na-record kahapon mga kaaksyon 635 kabugusan ni ha kahapon nga kabugusan nga aktibo nga kaso sa lipot nga sugilanon abong manikanamo sa mga tao diri sa Negros Occidental. Why padalabot ang Bacolod, separado ang record sa Bacolod, separado man ang record sa Negros Occidental. Kung ilakip nato ning 317 nga ginakabig all-time high sa isa lamang kapagpagwa sa resulta, kung ilakip naton sa 635 nga kabugusan nga COVID-19 active cases kahapon, Aragoy ang kabugusan nga kaso ara naman sa 952 952 48 darang antes mag-isa kalibo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amo ini ang bad news nga sumunod na baton sa Action Radio Bacolod subong lamang hapon. Ano ba lang istorya sa likod sinitanan? Tinguaan naton nga may maluan kag dapat lamang nga tutukan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sabahin sang lokal pagid nga balita mga kaaksyon, sa lokal nga hugada sa gihapon, nakasentro ini sa krimen nga pagpamatay sa 4 ka mga tinuga, 4 ka mga persona sa Purok Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Bacolod. Ang akon sa Pinilanggang Barangay nga isa man sa pinakasikat nga barangay sa Pilipinas kag base sa bilog nga kalibutan. Sikat sa kabalo na kamuna ang Barangay Tangob. Prong Gardenville niya dito ni sa Ununhan Gawa. Isa sang pinakakatapusan nga purok sa nga Barangay Tangob kay ang piyak na to area na sa Barangay Pahanukoy. Ano ang balita mga kaaksyon? Ang ini mga naghimo sang krimen ginpang hingadlan na. Suspect pa malang ini sila kay why pa sila mapamatmatan sang korte. Ano pagid ang pagpasaka sang kaso ginpatigayon subong naman nga hapon. Tanan nga mata kag dulongga nakatutok sa 39 anyos nga si Christian Tulot o kon mas kilala sa hayo nga si Dondon. Kahapon kun maduduman ginkadtuan ni siya sang pulis sa Barangay Bunga Don Salvador Benedicto agod imbitahon. Ang tuwag siya kahapon person of interest pa lamang. Tagin imbitar pa lang sa parangakuwaan sa Banisayon kung bala maihibalo siya sa sininatabong krimen o kon massacre. Pag-abot sa estasyon sang pulis, ginpisa-pisa o sisa. Agsanggin pangabay nga abrihan. Aya sining nga dala nga pagkabutang pating unod sang bolsa sa SD Panapton. Pakete sang ginapatihan Shabu nakitaan sa mga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Pero kahapon, minano ka paligo-liko, minano ka pasuli-suli pamangkot, nagapurugiot sa pagpakatig-a ining si Dondon, nagalungo na nagaugtas pa kag medyo may alboroto pa to siya. Nga ginapakita mga kaaksyon, di ba? Kahapon sa estasyon sang police station number 8. Nagapanindugan siya kahapon nga wala siya sang labot sa krimen. Pero subong nga adlaw, kaina sa aga, sa Action Radio Bacolod una nabatian ang report nga pag-ako ni Dondon Tulot, T-O-L-O-T, Tulot, nga siya ang may labot ginman sa krimen. Ngalan sang duha niya ka mga upod iyaman ginhingadlan. Joel Espinosa kag ining si alias Bro, B-R-O, Bro. Among gintudlo ni Dondon nga may kaangtanan man kag kahilabtanan sa krimen. Sa mga wala nakasunod sang sining balita kahapon la, wala nakasunod sa sining balita kay man di man tanan nga mga listeners sa radyo. Adlaw-adlaw radyo pero may ginapamatian mo, di ba? May mga bag-o nga listeners. May ara gani bag-o lang niya
Tukib nga ang AM radio subong pwede naman nabatian mo sa Facebook Live. May ara ginaya kay man di laban diri sa Pilipinas kundi sa bugo sa kalibutan. Sa mga wala makasunod sa sining balita kahapon diri sa Aksyon Radyo Bacolod, ang mga ginpamatay nga natabo ining krimen Abril 4, Domingo de Pascua ini siya. Sang aga mga kaaksyon, duty tagini sa patrol basta Domingo sang aga, no? Wagid sa may nakatukib, no? Kung tani, kung temprano pa to na tukiban ang krimen, kung tani kita mismo nakakatuto sa crime scene, Domingo sang aga, amoning time nga naglibot kami ni Action Nexon Tahom sa patrol sa mga beaches, kag resorts, kag cafe shops, nga ginpasiradon, no, sa surat sa Bacolod, pati dito sa area Santa Lisay City. Di April 4 mga kaaksyon, natabo ining krimen ang mga ginpamatay diri Jocelyn Nombre Espinosa, 59 anyos, John Michael Espinosa, 35 anyos, Remedios Giamma Espinosa, 69 anyos na. Kag ang pinakamasakit dali pamatian kag daw sus ya bukal dugo sa sinuman na makabati estimo. Pati ining bata nga 5 katuig ang edad, Precious Espinosa, wala gid sang kalabot-labot kag tuman kay inosente, dinalahig pa sa di maka sa ding naghimo sang krimen gani. Ang bata ni kung tani may maayo pa niyang palabuton mo. Ang bata nga sa edad nga 5 katuig mga kaaksyon, damo pa kung tani sang miyembro sa di pamilya. Nga nagalaob nga basi sa ulihi, amo pa ning makapaalibantar sila sa di pangabuhi. Malinaton basi kung nangin presidente pa rin sa Pilipinas. Di ba sa edad nga 5 katuig, ano yung labot yun sa mga inawakay nyo man? Pagid kalabot-labot din dalahig pa. Pinakangilo, pamatian pagid nga balita mga kaaksyon, based sa panaysayon, sang sining suspect nga si Dondon Tulot, kung basihan ang yesterday nga statement, nagsiling sa mga kaaksyon nga ang gingamit sa krimen, martilyo kag espading. Ang mga gingamit sa pagpatay sa biktima, di malagi nagamit na martilyo haw, pagpukpok sang lansang, paggabot sa lansang. Ang espading din ginagamit haw. Ang tapas ang kahoy, panapas tubo, espading. Panapas ang mga hilamon, espading. Sa siring sahi sang armas na ginagamit mga kaaksyon, hindi malayo. Sa siring mga sospitsado, hindi gini tadlong ila sinipinsar mo. Manang ila sa rigin pamatay, hindi ba ni malayo sa ila? Kilaban-laban makaaksyon nga ang bisan sino pamangkuton diri masalinggid ni. Na hindi inihimo sa isa katinuga. Nga may tadlong ang pinsar, hindi ini pwede mahimo sa isa katawo. Nga ara sa insakto nga pabinsaron. Kilaban-laban, himo ini sa isa katawo nga ang utok nalikupan sa alkohol kag epekto sa illegal nga droga. Kung sa mga binugoy pa nga tinaga mga kaaksyon, sabog na sabog. Inang amo nang pagpati sa kalabanan kung bisan sinong pamangkuton mo, di ba? Ang balita dari mga kaaksyon sa mga adlaw, ining si Dondon Tulot, gindala na sa bahin sang All Hall of Justice. Sa korte sa Bacolod, pinasakaan na sang kaso, ang kaso illegal possession of prohibited drugs. Bangod sa ginapatihan siya nga nakuha siya kahapon sang ginpawasag sa iya ang unod sang dalaya tong bag mga kaaksyon. Pero sa pabangkot ko narugid balang ginalinan o kung ginkamunuan nga nahimo patyon sa mga suspetsado ang mga biktima. Ang unang impormasyon nga nagwa based man sa investigasyon sang kapulisan mga kaaksyon sa gihapon illegal nga droga, sa gihapon malademonyo nga shabu.
Basta gani masubrahan ang sinuman nga makayop-yop o konsinghot sang shabu, naga-alien ang pamatasan sila. Bisan kaugalingon yan, di na nagani makakilala kung kaisa, nagalupad na sa iban nga planetang pinsar nila. Amo ning grabing kampanya sang gobyerno naton subong. Agod nga mapahagan-hagan lang kundi gin mamatap na ining pag sige-sige baligya, pag sige-sige yup-yup sang shabu. Ganyan gyapon ang shabu, hindi gyapon madula-dula. May krimen gyapon nga ang kalabanan ginaangot si illegal nga droga. Sa investigasyon sa hepe sang Station 8 mga ka-aksyon, Police Major Jory Puerto sa naligad nga Abril 4 sa nasilintera Domingo de Pascua, sang aga ni nagkadto sa balay ining si alias Bro. Sa balay ginestaran ni John Michael Espinosa. Ara matong tiyo ni John Michael nga si Joel Espinosa. Dugay-dugay nag-abot ni sinundon tulot ni Ho. Agod ang tuyo kontani niya makwa sang water pump. Pero sa mulod siya sining kapinsar, nakita niya nga ininom ining si ang magtiyo ngani. Sa malos pinsar ni Don ngani sila ko nami upod inumaw. Amo to nga tayo mga ka-aksyon ti kalabanan to aragi masulod sang puloy-an mo. Oh. Tipon-tipon no istorya kag inom-inom. Tilagopod ini si Don inom. Sa ila ni Bro kag ini magtiyo nga Espinosa. Nagopod sa inom. Sus, nawilis tugon-tugon. Sang ulihi mga ka-aksyon nagsabtanay ining si Michael kag si alias Bro. Nagsabtanay ni silang dua. Tiko mo kay nakainom kung kisa hindi mapunggan ang balatyagon sang kagkainit. May ginlalisan ni silang dua. Ang ginalinan sa ila sa nga ginlalisan ining si Bro mga ka-aksyon. Nagasukot ni siya sa utang sa iya ni Michael. But sila nga si Michael may utang kay Bro. Anong utang? Pilang utang ya? 35,000 ka pesos. Sa diin ano nga transaksyon Ining 35,000 pesos suno sa pulis. Amo ning presyo sang illegal nga droga. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe no, galaboy 35,000 mo. Ang ginasiling utang presyo ina sa illegal nga droga, way taidiya ni kung isa na ni transaksyon o kung nagtingob ini. Ini based sa investigasyon sa ato sa ni pulis. Sa laktod nga istorya mga ka-aksyon, posible nang dulom ang panulok sa ning alias Bro ni. O kung grabe nagsingki pag nila sa ning alalisay. Pinang lampusan martilyo kag linabo espadeng ang mga biktima ni ho. Kaya maroon natin mga ka-aksyon, ano na ba lang marangatan sa ning kaso ni? Ang duha, Bro kag Joel. Ano ba lang ang ilang sa ring sitwasyon? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Executive Assistant Ernie Pineda ginpabanuan ang orientation sa mga vendors sang Libertad Market kag Central Market angot ini sa ginatuwag nga market mechanisms. Ang kutuyuan maka-aksyon para makontrol, para mapunggan ang sige-sige nga pagdamo sang COVID-19 cases sa bakulod kag marketplaces. Bandera naton permi makitaan ang pagtililipon sa mga tao sa mga merkado. Kakalipat kung kaysa mga tao kung narasulod merkado mo kaya napapinsar nila kung diin sila makabakal sa nga balo-barato nga isda, balo-barato nga basic commodities. Paislak balog, supak na slagli sa ginatuwag nga social distancing. Ang meeting giniawat ini sa may annex building sa Libertad Market. Si BCPO City Operations Management Unit Chief Lieutenant Colonel Lester Liada mo nisang nagpresentar kung anong papel, anong action plan sang Task Force Market Discipline. Kaya naman sa orientation, ang Community Information Service Support Group ginapabanuan ni Joseph Nazareno, ang Socio-Economic Enterprise Unit Libertad Market Supervisor Jonah Abaw, araman ng taga City Legal Office Enforcement Team.
ang road clearing operation bla na matamat naman nagbalik ng iban. Sino dapat manaway naman? Ang ining amo ba nga say nga orientation mga ka-aksyon? Ara naman dira sa area sang Burgos Market naman sa mga hapon. Dira sa may barangay 17 nga Gymnasium. Una sa balita, una sa aksyon. Sa probinsya Calabel, si Governor Bong Lacson alas 2 ang takna sa mga hapon. May ginpagwa naman, may ginisyo naman nga panibag o nga executive order. Amo ini ang bando sa paglimit sa ang ginatawag mass gathering sa Bogos nga Negros Occidental. Ang seating kag capacity sa isa ka venue dapat 30% lang. For example, may isa ka lugar nga ang pulungkuan isa ka gatos. Dapat 30 lamang ang makapungko. Ang tinutuyo para mapunggan man ang sige-sige nga pagsaka pag naamos ang kaso sang COVID-19. Ano pagid? Nasaad man rin sa executive order sang gobernador ang diskresyon o kung hatag niya sang pagtugyan niya sa mga local government units sang desisyon sa pagdeklarar sa ila sa ning jurisdiction sang ginatawag targeted lockdown. Lockdown sa lugar lang nga pinili. Lockdown sa lugar lang nga dapat i-lockdown. Hindi tanan cover sang lockdown. Sa mga lugar lang nga damo-damo kaso kag dapat may kaigo nga rason. Plus, ang lockdown mga ka-aksyon hindi sakop hambal ni Gov Lacson ang National Road. Dapat open sa 24 oras. National Road alagyan nila sa mga tao kag salakyan. Dapat di na paglakip na, hindi na pagbaralan, hindi na pagsakupon sa lockdown kung may aragin man. Bulang! Ang bulang mga ka-aksyon, Southern Negros, Ilog kag Kabankalan. Isa man sa ginapatihan, ginhalinan kun nga abumutsog ang kanamuon sang kaso sang COVID-19 sa banwa sang Ilog kag syudad sang Kabankalan. Mayor Pedro Zayco Jr. may ginpagwaman nga mando, opisyal nga mando executive order nga nagapalawig sa suspension sang bulang kaganuman nga aktibidad sa mga bulangan sa Kabankalan City until further notice. Grabe man na subong ang contact tracing nga napatigayon kag massive nga swab testing sa syudad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 510 alas 5:10 Action Radio Philippine Standard Time. Amayad to nga to sa mga pangulo nila sa bansang lokal, sa bahin naman sang nasyonal. Pilipinas gin suspender ang paggamit sa AstraZeneca vaccine sa tao 60 anyos panubo. FDA nagatag sang compassionate use permit sang ivermectin para sa tao. Ining bulong nito para ni Espanok no mo. Ibla. Samtang Presidente Duterte negatibo sa pinakaulihing nga swab test suno kay Senador Bongo. Always naluoy magita sa mga opisyal nato sa gobyerno no. Halos di na masipan kung kapila sila ipaidalom sa swab testing mo. Sa lalakit na gorong ilong nilas na sang swab. The right choice. Dito rin sa Negros Occidental mag-action, Mayor Jerry Rojas ang Murcia, Board Member Manuel Federico, amo na yung labing ulihing natapikan sang kagaw nga corona. May pinapalasili ka mga opisyal man sa barangay, opisyal sang Banwa Konsyudad. DOH nagklaro nga ang cyclist ang hindi required nga magsoksok sang face shield. Tudlay man tuod na. Gabi siklita kay ma-face shield ka pa. Ano pa ng face shield niya? May kung ka bisiklita ka, kung magtatakod ka face shield, dapat may garter na sa likod mo na para hindi mapalid. Purti naluoy man ng gobyerno. Sila nga, hindi na nayalaw na, hindi na required na magsusok isang face shield ang mga nagabisiklita. Ang kasakay sa Carabao, pwede pagkura magsusok face shield.
Alas 5:12 si Action Radio Philippines Standard Time sa nga bakahin nato na panoon ang observation report sa ato sa nga patrol with Action John Diaz sa sining nagatagiti pa panahon. Action John, mayong hapon please kamin. Medyo mapangpaanggan ni Action Mar ang panyampo sa palibot ng sunod sa Bacolod, pero anyway ang patrol ari kami nagasunod na sa patrol mismo man sa nga police station number 8 aling kami dito nagtener dito nga paang sa may Hall of Justice. Medyo tensionado pala ng sitwasyon bagod kati nagabantay kita kay Action Mar sining gin nga patigan nga inquest proceeding, no? Pagpasakas ang kaso batok sa isa sa mga suspetsado sa multiple murder case na nagutado na sa may Guardianville. Sining mantinag ginasundan nato ng patrol sa station number 8 alin kami dito kay na sa may Hall of Justice da kami nagrusot abi sa Madalan Lacson. Medyo dito ko yan pati ang gina-alerto mo naton ang safety man bala sa suspect Action Mar nga ginasundan nato ng patrol kami mismo nila pero medyo madali man, no? Nga magkadiretso lang dari Burgos Lacson pero pagtigilan traffic dahil digit maraw abing traffic dari sa Burgos Lacson tugtog dito sa Merida Lacson kabusan nga Madalan Lacson sa hapon moderate to heavy to heavy ang traffic situation karamo sa masakyan na ginawa sila longga siningad ng Action Mar. Siguro ang balirang tulo po na pon kita kaya perfect yun ang singkal sang init kaya na sa udto tugtog mga alas 3 sa hapon kaya kaya dito subuman sila nag-iadin maguso o mga alas 4 na sa hapon dali man sila kaya nagpinonsok Action Mar along area sa Lacson ano kayo kung ba napuwas ka na dito sa area sa Magsaysay Lacson amo magyapon medyo mabugat magyapon ang traffic paglabot sa mismo nga lugar mga ka-action dito na lang kita nga naguro ginawa paglabot na sa may Taytay diba sa may Magsungay Bridge sa pagkato dito sa may Bangka Alihis sa may dalan Alis Road ang mga ka-action dahil medyo malaligwan ang sitwasyon sa trapiko dahil pag napuwas ito para i-turn kami dito pabalik sa may Araneta para hindi kami diri magutoki sa traffic sa may Bangka Metal kaya kung Bangka Metal ng area magka-action mabubugat na dito ang sitwasyon sa trapiko so dito na lang kita nag-usoy diri sa may dalan Araneta pagliko nato ang drama ulat ka lang pinakamasigundo especially kung napahingan na red light sa mga direksyon pero kung green light dire-diretso man yung mga biyahe karon nga hapon mga ka-action pero iti dira paglabot naman sa dalan Araneta way na sulhay na ang biyahe kay dire-diretso na mga ka-action sa mga obstruction sa dalanon do kadamo sa masarakan sa Gapon nga sinumbali pero importante sa drabla tayo yon ang biyahe sa turista kaya gani naka kami nagasinundan na ilang kami sa patrol nabutalay pa gani sa may area mismo sa may Transcom di ba direct Transcom nga kisa kasi sinumbali kaya di mga salakyan so kung alang-alang di mga pagmanifest sila kinaban kaya sa may sa guide mga ka-action no pero may lang kay karabanan masarakan kita na patrol ka naga-hazard man damo to medyo matisig na sitwasyon nga pagbiyahe pero wala problema kung da ka man kalabay makakasyon kay iban gambal nga pwede tago kalabay diri sa conference salay siguro kung diri na kamo sa may Araneta wala na problema diri na lang pa Alihis Araneta straight na makakasyon dito pa area sa barangay Tangob sa barangay Panokkoy wala na problema diri sa may Bangka Metal kung nasugudan niyo dito kamo sa may Burgos Conference Road da ka man kalabay sa may Bangka Core diretso na lang pagkato dito sa may Bangka Metal kaya sa Conference Road kaya para at least hindi na kuliko patayo ng biyahe ninyo pero anyways diretso sa may Bangka Core sa nga po medyo mabulugat din ba ng traffic pero manageable mga ka-action importante may mga traffic lights nga nag-function may mga traffic enforcers sa dalanon nga napamtang mga ka-action no anyway kaya nakabot kita dito sa may backup 8 bago lamang kita doon nagpapanao gani sa may patrol car na ining section tulad mga ka-action no pero may update kita to Action Mar. Ang information nga ito na baton, ang case na ginpasaka, batok sa iya. Ginuna nila ni pasaka kay kung hindi na ma-file ang case Action Mar, ang possibility is i-release na mong kasi malapse ng reglementary period. Yes. So, mabudlayan naman sila sa pagdadakop, inali, abi, no? So, giningagod nila file ang case. Doon sa ngapon, ang information nga ito nga nabaton is pag-upot sa illegal nga droga kon Section 11 sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang managing file nila batok diri kay tulot and dasig lamang Action Mar kay doon ang pagwag rayon sa resolusyon ang piskal. Wala pa kita infogid kung sino nga piskal ang nag-release sang resolution sa ilang gin-inquest nga kaso pero ang information nga ko naton gikan diri sa mga kapulisan is nakitaan sa piskal nga may probable cause no sa pagpasaka sang kaso nga illegal nga droga batok diri kay tulot Action Mar. Karon dugay kay actually ang aton nga mga police and operatives diri sa area wala di no even si Major Puerto why dito sa may police station Action Mar may ginlakat sila no so i-check nato na karon ko nang gilakat nila ko na update na kang tayo sa Gapon diri sa kaso diri
Kaya ginacheck na to, duwari di si Joel Espinosa. At pang isa action mark, lang nga ginabitahan nila. So, Naging mention ni Dondon. naging mention ni Tulot, Aha. ni Dondon. Oo. Kasi Dondon niya ang bilog yung version. Aha. Actually, pinaka-amo to kina, nagpasalamat man sa aton. Kay gingaan sa basang hiligwa o kung maayo nga sitwasyon nga makaplasta sa sang iya nga pagpayag kung Yes. anong natabo. Na-interview mo sa Action John one-on-one. One-on-one. Oo. Sige. But silingon, wala sang interruption, wala sang lain-lain. Bido ano pasunod nga pagsaysay niya sa sitwasyon. So, during sa action radyo, ginsugid-gid kung paano siya nakakadto sa dra nga lugar. Okay. Kay ang natabo na action mardo, ginsagali mismo, nagpangita sa ina nga pamilya, nga kadtuan niya. So, tanan, ang gipang bulgar action man, ang katabo sa mga regular na may nadlaw, tubtob sa amo silang adlaw, anong senaryo, anong diin nagdalagan, diin nagkadto, paano na lampusan ka martilyo, doon ginkuha ang ispading, Dere, only sa action radyo Bacolod na kwansa naton sang plastado, kag tawhay maniya nga pagpayag, pagpaputsag, kag nakita naton kay na sa tumakaksyon nangin emosyonal ining si Tulot sa nga pagpayag sang pasaylo sa pamilya Action Mark. Na murag-muraga na gawag Action John? Or- Ginako yung makunsan o sa Action Mark nakasuyop, illegal nga droga. Na Anong adlaw, ano nga oras, karona. Bantayan na sa tumakaksyon diri sa pagbalik report naton sa aton magsigapon sa katal. Ang kaksyon mo sa sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod sining hapon, nagabata markiman na huluhandong sining matalingon hopefully magaguro ginawa na kita suman sa paang sang panyampo mga kaksyon. Tanan nga sa tumakaksyon nga repatibas sa sining panyampo na magigman higop sa mainit na kape, pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang aton grindor sa inyo. Maginom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Isa ka produkto sa patrol ang tagtibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Okay, acknowledge na nga ito sa monitor sa live stream. Kaya sa pagbalik sa patrol, steady ka mo na ha. Kaya ipapati ni Action dyan sa mga monitor sa ito sa live stream. Ipapati ni Action dyan ay sa nga one-on-one interview. Inibag-o ni siya nga panaysayon sang suspect nga si Dondon Tulot. No? Saan ba ka mo na? Okay? Danica Espinosa Hera, yes, I agree. Gadroga na sila. Nag-ako na to si Dondon Tulot ho. Nakasyabo sa sus. Kailinit, no? Klase mga utok sa tao, no? Alex R. Montesa, palihog ko tamyaw sa amigo ko, si Go Wee Sun. Sa nga Phuket, maraming salamat. Eva Gradas Baternak. So malon, mala na utok. Yan na sa drugs. Kaluoy sa bata. Ang bata gito tuloy-luoy. No? Bisan ako gani, hindi ko kapalawig lantaw mo. Sa bisan picture lang, nga naka blurred pa ang picture. Hindi ko kapalawig lantaw sa sitwasyon sa bata. No? Alex R. Monteza sa ilaman ni Ma'am Vanessa M. Mayo. Kaga Kelly Jelly sang USA. Kaga Ma'am Lida Zamora. Yamagisi sang pagpanamyaw halin sa Philippines. Thank you, Gid Chamarlon. Hindi gid mapunggan ang pabinsaron nga nalumos na sa methamphetamine hydrochloride. Gani man, ilautok na, lumos na. Inonovea, good nun Chamarlon, ka monitor kami, family Novea. Amigo ta, Alex Torres, good nun mig, watching live from Mansilingan. Amo na ang epekto sang Shabumig, gani man. Siya Miguta Batsmate naton Alex Torres. Yuri Torta de la Peña Barbecue sa Marlon maayong hapon. Sa maupod naman kami ni Lola Turing. Sa iba sa nga program FB Live. Halin sa radyo pakito sa FB Live. Okay.
William P. Will, mayong hapon Idol Marlon. William Carmilotes, ari sa Bahrain, nga monitor. Araman si Liza Castiliano Parongga, good afternoon po Sir Marlon, watching from Cabanatuan City. Elisa Iligan, good afternoon Action na Marlon. Ang isda hindi babunit sa ikog, kundi sa baba. Salamat kay nadakpan na siya. May duha pa nga ginhingadlan niya. Mark Saison Gronero, Mark Saison de la Cruz, good PM. Sige ka drugs nga hindi masarangan sang ulo. Ay ka GEGO, klase ulo na sir. Inom ka dalang tuba tol para klaro pa minsaron mo. Mas maya pang tuba tol mo kung makauyo ng lawas sa tuba. Kapag sika pa. Tuba pa more. Maambal ka pa tuba pa more. Masyabo, way ganaya sus, way ganaya. Idulot sang maayos lawas mo. Cecilia Tuhaw Sadaya, good afternoon, watching live dari kami sa Meporok Santol, Barangay Bandalagan, God bless and more power. Rodelyn Alvarez Bayabado, hi, good afternoon. Hamal ni Alex Torres, ang road clearing agi lang kay halin sang manugsaway balik man Japon. Ang mga salakyan labi nigid ang mga big time nga mga tag-iyas ng salakyan. Mo ni sa gani wagid daw ka useless sa ilang siring operation blah. Agi lang tol pila ka adlaw kun way naman sa nagamonitor, balik naman. Ay sus. How siya no? Dona Navarrete Macario. Araman si Elmer itunis regalado mayong hapon ang Marlon from Letegs Market Fairview. Oy, taga Quezon City. Gamonitor kami diri subong. Halong man kabuda sa may Quezon City. Porti man ang kaso dara sa bahin sa Luzon, partikular sa Metro Manila. Rone Mananghaya, paiway anay ang mga extra activities nga makagalanyat tawo. Kunting tiis pa halong gid kita. Ara na dako na papel sang LGU, sang local chief executive, ang mayor. Dakong papel ya no sa pabalik sang istrikto nga health protocol. Labi na gid ang limit sa mass gathering, kundi gid man pwede nga dalian limit lang. Si Governor Bong Lacson may executive order na sa buong hapon again pagwa maka-action 30% up to 30% lang seating capacity sang venue nga ginatipunan sa mga tao. So Zet Alunan, good afternoon watching Hong Kong, be safe, God bless. Araman si Ima Alcuala Kalstrom, good afternoon Action Marlon, watching live from Sweden. Krisya Blas, may hapon sa Marlon, monitor lang kami sa may Pahanokoy. Ara si Guillermo Clarito, nag-upod si mo sa nga program, upod man sa mga abyan ko, nga pinahubog sa imo program sila ni Boy Miguel Barillano, kag Fred Madrid, sang Mabini Coral, barangay 30. Ang barangay ni Guillermo Clarito, naghimo na barangay 300 ba? Muna inom lang, pahubog lang, kag isa na sa jaway lang sa illegal nga drogaw, kay ginaya. Okay ko na kay Guillermo Clarito, inom lang sa isa niya kanta saot-saot, kung mahubog tulog lang. Bong Tizo Arroyo, mayong hapon ng Sir Marlon, watching live ko sa balita mo. Guillermo Clarito, amo man tang tanang pamuluyo sa barangay Breves Tagibong, Pontevedra, araman nag-upod si imo sadi. Araman si Jorita Sayam, amo na dapat bantayan nila ang mga tawo sa sulod, hindi kami nga mga OFW kay paghalin di naman sa Manila, negative man kami. Ang moratorium dapat para sa mga taga-Bacolod, hindi sa LSI OFW. Suggestion, okay? Phoebe Achivar Islao watching. Salamat kid. Mayo kay nahingagaw pasaka ang kaso batok sining nga klase demonyo sa Marlon. Okay kung hilwayon mo pa to, siguro damo gid tao mawal daw, no? Hilwayon mo to mangita to ya pamaagi. Base kung ma-disguise to siya nga para hindi sa badakpan, nga siya bungdaan, no? Dapat lagid pa sa kaan kaso para hindi na kayagwa sa kaprisuhan eh. Damo daw mawal niya tao daw, damo yung mainit nga tao daw kung ginhilway pa to sa pulis, mag-lap sa ginatawag nga reglementary period. William P. Hill, hidlaw man ko sa Bacolod City kag barangay Sumag. Okay. Chivi Tan, may nga po sa Marlon na bitayon, basta ka drugs gani wala na napulos utok nila. Balik ang bitay, Amalia. # balik bitay. Flor Deliza, Piansay, Cario, good afternoon sa Marlon, monitor dari sa may Tagoba. With Ernesto Cario Jr., God bless. Sa mga Cario family, dara sa
kapurok na ko na. No, sa mga Caryo family, okay? Happy listening lang dara sa may Purok United Roadside sa may Barangay Tangob. Kung sa nga lugar ba na. Dino Alik, good PM Action Marlon. Randy Artiaga Santisas, Action Sir Marlon, wherever listening, si Randy Artiaga Santisas. Chibitan watching kami Granada, Action Marlon. Susiat Alunan, Marisi Icole, mayong hapon Action Marlon from Barangay 28. Zoren Soto watching from Escalante. Randy Artiaga, okay. Balikan ta ng iban na dugay-dugay. Balikan ta mo dugay-dugay. Okay, salamat. Nasaan ang aksyon? Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio. Sa nasiling na alas 2 ang tak na subong hapon mga kaaksyon si Governor Bong Lacson. Nag-issue sang Executive Order number 21-21 series of 2021. Executive Order nga naga-implementar sang hugot pa nga tikang o kon measures sa mass gathering. Sa katuyuan nga mapahagan-hagan ang subong sige-sige nga pagsaka sang COVID-19 confirmed cases kada adlaw bay aragid sa nagadugang diri sa Negros Occidental. Anong nasa adri sa duwa ka pahina nga executive order ni Gov. Lacson? Sa Section 1, nabutang diri ang limitation sa mass gathering. Ang mass gathering, ang kung pagtililipon sang mga tao, mga kaaksyon, dapat limitahan sa tub-tub 30% sa sitting o kon venue capacity. Amo to ang balko kaina. Sa isa ka balay-balay, gym, kapilya, or anuman nga lugar, basta may pagtililipon, meeting, aktibidad o kon kahiwatan, ang sitting capacity, ang pulungkuan bi isa kagatos. Amo ng capacity niya, dapat 30, tub-tub 30 lang. Hindi maglapaw 30, ha? Kaya mo na nabutang dali sa executive order. Ano pa gid? Ang localized kag targeted lockdown. Ang lockdown dapat
ilimit lamang sa specific areas sa respective local government units o kung LGUs sa Negros Occidental. Dapat hindi pag nilakip sa lockdown, shall not include national roads. National road dapat bukas na, no? Dapat bukas. Ang kada LGU mayara sang discretion sa pagdeklarar. Sa ila ang desisyon sa pagdeklarar sang localized kag targeted lockdown within the respective jurisdiction. Sa jurisdiction nila mag-action. Ini mag-action dasigni no, ang pagpabalo sa mga local government units. Kay kalabanan naman nga mga LGUs nato nila sa Negros Occidental. Mayara sang kauguligon nila nga mga Facebook page mag-action. Tingin na forward ni sa ila. Kag damo man sa mga residente nga masabi man nga nag-follow, nagasunod sa Facebook page sang ila sa lugar, ila sa nga LGU. Parang ibante way nagoro tiyempo bla, dari na lang sa radyo ga salig naga-monitor. Kung kayo sama siling sila ay mayara ilibag ko na isigudo order si Governor Bong Lacson. Tingin pirmahan ini ni Governor Bong Lacson sa mga adlaw April 8 2021. Muna ha, bago ha, nga executive order ni Governor Bong Lacson. Di ko sino ba nang magsupak na maka-aksyon mapatungan kid sang ginatawag nga penalidad. Konting tiis. Total nagtiis na mga kata nagligan nga tuwig. Tiis lang anay sige hapon. Ay imbes nga makaganhagan ang kaso subong, nagbalik sa problemado naman nga sitwasyon ho. Ang observation ni Governor Bong Lacson sa dalagan sang COVID-19 active cases subong. Amo na di para kay Gov Lacson ang second wave. No, second wave sang local transmission. Teo, kung mabato na karong ginahulat naton ang latest nga datos nga pagwa sang Provincial Incident Management Team kon PIMT sa active cases nila. Tinigin mention naton maka-action nga information nga sa bulod diri sa aton nga subong lang adlaw 317 ang nagdugang mga ka-action. So kakulolbaan kitama dawalos di na niya isa-isa gid naton ni check ang background sang kada isa nga gintapikan sa saning kaso ri. Laban-laban di local transmission na daw. Local transmission laton isak pamilya, latnan bata, latnan iloy, latnan bana, latnan utod, latnan pakaisa. Amo nagakatabo subong dari sa Negros Occidental ho. Kundi gandi halong bisa na ka mosulod sa balay, parugyan ganin ni Gov Lacson, sok face mask, bagwa. Kung na ka mo sa public, sok double face mask. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tarang ato sa nga patrol. Balikan tarang patrol ta sa ato sa nga mga ka-aksyon. I-present ni Aksyon John Diaz ang iya sa nga one-on-one interview sa saring suspect nga si Don Tulot. Aksyon John, sa balik na report please Kabin. May nga po Aksyon Mark, sa ito kanyang mga ka-aksyon. Actually kita ang patrol, ari kita dali sa may sulod mismo sa police station number 8 Aksyon Mark. Okay, dali sa area, actually ari dali si Police Lieutenant Colonel ay promoted na ni Police Lieutenant Colonel Jovel Sidel ang chief sang Intel Division sang Local City Police Office. Ari diri si Attorney Bartolome Malde sang Public Attorney's Office sa Conpao. Ari diri ang investigador sang Police Station number 8 sino nga matuloy. Ari diri si Christian Don Action Martulot. Ang isa sa mga suspectado sa President Abe mismo. Kaya binareview nila ang extrajudicial confession. Ang extrajudicial confession, ang pagka-affidavit, no? Nga binatawag Balaksyon mo, nga makapamatuod
kung ano dari ang statement, no? Kag ano dari ang ibulgar ng mga detalye sining ni tulot action mo sa ating mga kapulisan mismo. Dari sa sulod, actually, bago gilamang, mayroon pagid mga changes, sabi mo, no? Sa extrajudicial confession, dari ko ni baluan, dumiyara, galit ng mga accessories, action mo, nga wala labot dito sa mga na-recover nga mga illegal nga droga. May mga accessories nga nakuha ang pulis. Alahas, daw mo itong isa naman sa nakaina. Ang pumangkot sila diri kong sino ni Alahas. Kay dari sa mga gamit nga ini, dari pag nila may baluan, kung sinogid, kag kung planado gan nila ining krimen action mar. Kay may nagwa nga information nga ining Alahas action mar is hindi man si tulot ang nagkuha, pero ara siya posesyon sang sa ang nadakpan. So gina-check nila kay base bla after the crime may ara gyapon sang contact o communication ining si tulot sa iban nga mga suspects. Pero ang natabo is hindi ang unang statement ni tulot ginapayag niya nga hindi niya kilala action bar ining isa nga si alias Bro Abing ay giningadlan kay ina no sa katapo sang media action mar. Anyway, dugay-dugay update na natin ining pati siya nga extrajudicial confession, no? Dili na makita action bar no, sa aton interview kay ina diri sa Radyo Bacolod plastar sining ni tulot kung ano bala ang natabo action mar. Okay? Sa dito sa natabo sining krimen. Ako diri kay tulot is Abril 4, mga pasado alas 7 ang takna sang aga. Ini sa action mar ang desisyon nga magpadulong sa trabaho sa barangay Bunga sa Banao Santon, Salvador, Benedicto. Ang natabo is may nalipatan sa action mar, no? Sa iyang puloyan. So wala na siya kalabot, basta may doon sa Bato Benedicto, nagbalik ini siya. Okay? Nagbalik ini siya sa ila na puloyan sa may Gardenville, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Pagbalik niya action mar, dito naabtan niya, ngara na sa may balay, ining si John Michael Espinosa, ining si Joel Espinosa, kag ining si alias Boss Bro action mar. Iklaro unta ining si Boss Bro according diri sa pagpayag ni tulot action mar, amo ni siya kuno ang nagadulong o kung nagasupply sang illegal nga droga dra sa lugar. Ang ginadulongan niya sang droga amo ni si John Michael Espinosa. Si John Michael Espinosa naman according diri kay tulot amo ni ginakuha niya sa illegal nga droga nga iya ginasuyop. Kaya aminado diri si tulot nga sa action man nagagamit gud man sang illegal drugs. Ako diri sa iya sa amo nga tiyempo ara sila sa may payag. Pumakitan sa naragway ito nga unang action man sa may payag action man dito na sa may lapit mismo no sa may gate sang ilang nga puliana. Dito sila nagapulupungko kag nagainom-inom dito no ining tatlo abi. Kag po of course itulot action man apat sila tanan. Naglawig ang istoryahan ay 30 minutos. Halin alas 8 pasado ang taknas ng aga, no? Action mga alas 8:30 na kuno sige pa sila gyapon diskusyon. Ako diri kay tulot ay lagi na istoryahan kay nagapanukot sang utang si Boss Bro kay Espinosa, kay John Michael. Ang utang mga 35,000 pesos na illegal na droga. Okay? 35,000 ang illegal nga droga action mar. Ako diri kay tulot ginayo pa kuno mong ni Boss Bro nga si Michael nga bisan 10,000 lang ang ibayad. Pero ako diri kay tulot si Michael naman naga parindugan hindi sa kabayad pero gaayo man siya nga wala lang kung nakabadalang iyang asawa sa luwas action mar nga nagatrabaho abi. Sang ulihi doon sinabtanay naglalisay, tugtog naglabot sa punto, nga nanaog nga kuno sa payag, iling si Espinosa, si John Michael. Pagpanaog yung action mar, dito yung kuno nakitaan, ining isa ka ispading, na butang abi, no, sa kilid sang payag. Gingkuha, to kuno ni Espinosa, kuning diri kay tulot, kag, paling nga labon, si Boss Bro.
o galing kay napunggan siya nawarik ini ni Joel Espinosa nga tiyo ni John Michael Espinosa. Nawarik action mar nakuha ang ispading. Butsing wala na dayon ang pagpanglabo. Sa baylo nakit-an ni Boss Bro ang isa ka martilyo nga ara dala sa may payag. Ginkuha ini ni Boss Bro kagamot tong ginlampo si action mar kay Espinosa. Amo ni ang aligasyon ni Tulok diri. Paglampo si action mar kay Espinosa, dead on the spot, patay si John Michael. Ang tabakson man nakita ini sang iya digtong tiya ang ilay diri abi niya ni sinasanga si amoning si ginkilala action mar kay certain Jocelyn Espinosa. Nakita niya natabo nagdalagan sa makadto sa payag. Ako din diri katulad gini mo ya ginpunggan niya no si Espinosa tong si Jocelyn abi. Diri kay gin sa kuno ginton bagado gin moto nagkarapila sa kamot action mark kinamugay pa sila nga duwa. Kaya abi guro sang ni Jocelyn amoy punggan sa moto natabo. So reaction mark ang sige sa pugong nagpalapit sa kuno si Boss Bro. Kagin lampusan man sang martilyo ining si Jocelyn action mark. After sina nga natabo is ako didiri kay tulot may armas luthang galing abit-bit ining si Boss Bro. Gintayaan siya sa armas luthang ni Boss Bro action mark kay ginpahog nga hindi magpahida sa bulig o kundi hindi abi maghimo sa malain kay kun maghimo sa o kun abi manugit sa iban mga isa sang tabang patson sa ni Boss Bro action mark. Nakita ang ko nila ining isa ka babae pagid no ining si Remedios Espinosa action mar. Ginkaduan gyud ko nila ya ni Boss Bro no pag ako dito kitulot ang yading aligasyon is nagrakat ko na si Boss Bro pag ining si Joel kag ginpalapitan nila no kag ginlampusan ni Boss Bro sa ulo ining si Remedios kag sang natumba na ko si Remedios ginpalapitan ko ni Joel kag ginkuga action Marlon nga mo man gitraan sang iya kamatayon. That time ko no nakita ni tulot nga ara sa bintana ining 5 ka tuig bata nga babae nga nakita gid sang bata ang krimen no nagali sa bintana nga naga hilubi on action Marlon ining bata mismo. So motong rason kun nga hambal diri tulot duya kita ni Salbaron o galay hambal diri si Boss Bro nga hindi kay kun ni dalon yang bata patson sa action mar ni Boss Bro kag ni Joel. So ulihi ginabalan siya magpalagyo naglakat sa kay motorsiklo lakat action mar baka sa may area sa Barangay Bunga sa Banuasan Don Salvador Benedicto. Yaring pagpahayag ni tulot sa ton interview. Ano nga natabo ni nga crime? Domingo. Sino nga Domingo? Ito 4. Las 8. Sa aga? Oo, munda. Ano natabo na nga? May nag-abot sa balay? Oo, pagbalik ko, nagaling ko aga pala 5. Di ka nagkadto na? Doon sa Bator Tani, kaloy ko abot, may nalipatan akong water pump. Oo, tapos? Yung balik ko, mga alas 9, pag ano ko, ara sila aran sa Joel, ara si napakilala na si Boss Bro lang tawag. Pakilala na kita Bingbing. Okay, si Boss Bro sino ni saya? Ang bago ko na balaan nga gisa gini nakuan niya no kay may utang si Michael. Ano natutod yung ngalan? Bro lang, mo tawag sila Bro lang. Kaya naman ko tuma Bro ang tawag siya mo. Okay. So nagabot ara si Boss Bro sila balay. Oo. Tapos ano dayon? Amo nag-istorya about sa ito muna. Sino nag-istorya nung si Boss Bro? Si Michael? Si Joel, kadlaw-kadlaw mo lang kay Michael. Si Michael sa tiga ng mga... Tatlo sila? Kaya ko na bayaran, tapos kalma ka lang. Kay ang ako sawa ba, ato sa gwa, bago lang nagwa. Tapos mabayaran ko na kay salesman siya, mo na ba? Tapos? Ang ina mo tama na kay gidalom na. Yung rason. Tapos, ang uli na? Basta nga do, si Michael katindog na naog, tapos naog mo siya Naog sa din, no? Sa payag. Okay. Tapos si Joel kay si Bro pag naog. Kung nakita ko Michael lang pwede nakapalaog na sila ako harap pa sa babaw. Na game kuha ni Michael lang ang spading kag kay Boss Bro. Ngagaw ko naman panawag man tani ganing nabaklid na ni nakuha ni Joel ang ang gunti ang spading pag baklid si Joel kay si Tabing Ming nagwa ngagaw ko nga lang kay pero nalampusan pa si Tabing Ming nampus ni Boss Bro sang martilyo kay ang martilyo ara gila sa sa may payag. Buot siningon una tan si Michael nung labon niya si Boss Bro mo na. Tapos
backlead niya, o nakalikaw, nag-backlead niya backlead ni to Joel, si Michael. Tapos pag backlead, ang ginawa na yung spading, backlead muna. Tapos sino una ginlampusan ng martilyo? Si Michael. Si Michael. So patay din si Michael sa spot. Tapos nga nalapot si Tabingbing no? Ang babae. Naglagan nga natani nga ano ba taton tapos kaya ara na kay ano ko sa Tabingbing nga ilikaw ilabon man ni ano labon ni to Joel. Kaya abi nagro ni Tabingbing ano ba iponggaw ko siya. Ang karos ako. Basta nga, may siya migos, Tabingbing, galing si Boss Bro, ginapusan niya sa ulo. Si Tabingbing? Oo, kaging gabutan ako doon, hindi ka maginta, tulo ka lang. Okay. No, ano natabo yun sa sulod? At mga bata? Nga nila po, sila yun? Ang bata to ya, ato to sa sulod ya, pagkatapos ng agreement, naglakat na kuya mo. Duaan na bilang si Tito Joel kasi, no? Bro, so wala ka kabalo? Nag-inom siya. Kaya ko balo kung sino nag... Pero ang bata, ara sa ni Michael, ganyan balay. Oo, siyang bata, to sino to naglampos sa bata? Wala ko ka diya, ay buhay pang bata pag ano eh. Naklaro ko lang, sino ang naglampos sa kay Michael? Si Boss Bro, napasan siya. Sino ang naglampos sa babae, ito yung sagwa? Si Bro man, kaging ano man ni to Joel. Si Joel, doon sila. Spading. Sino na si Joel? Tiyo namon. Tiyo ninyo? Oo. Nung ang ginawayan ng gid kwarta mo tong 35 mil nga utang. Utang sa boto nga sabo. Dito na balangay da makukuha kay Michael mo to na. Kung silingon ikaw gagamit ka man Di ka gakwa sang illegal nga drug. Kay Michael. Si Michael. Si Michael may utang kay Bro. Si Bro mo na nagadagdag dira kay Michael. Si ang tiyo yun naman si Joel. Wait balong igop sila of the night. Kung talaga sam na magabutan no si to Joel mo. Actually, ang kabay sa Papay Darini tulad sa interview mismo dito, one-on-one interview sa isa sa mga suspetsado sa multiple murder case sa area sa Barangay Tangob Surad sa Bacolod. Kaya nasa mana pa sa pasay, loss sa pamilya, no, sa mga napatay, kag nangin emosyonal na siya. Yari ang walipot nga bantayan sa tamakaksyon sa pinakamang survival program sa Akso Radyo Bacolod. Ay ko mama ang pasensya. Wala ko Huwag ko ganyan sila kagba una kong pinsan kong daw kaaking bahala na bala man nila nung katapos ang time naman itong buhay pa sila. Huwag ko kapatay sila, huwag ko ka pangpakon sila pang ang lain ng ito ang mulagin niya nagbaliwala ko sa ang katabo. Actually, ang kabay sa Papay Darini, bantayan karon ang sugpon silang emosyonal na interview naton diri kay Tulot Action Madik to mismo sa Hall of Justice. Mabalik namin sa sulod kay naga-ongoing karon ang ginatod nila diri nga paghahatag no sang extrajudicial confession sining Tulot Action Mar. Live report sa Station 8 ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Las 5:50. Ang on? Okay, sa live stream naton karon na lawig-lawig na presentation karon ni Aksyon na John Diaz, Aksyon na Farming Line las 7 top daw alas 9 na maragmuraga na si Dondon Tulot, no? Si Bro gito tang gintudlo ya nga naglampos gamit martilyo porte, no? Okay, sa monitor sa live stream, dari kita sa babaho kay parang okay. Habal ni Alex arada sa may Lopez Haina Street sa idalom sang Fatima Church may ginpang tangtang da road clearing Operation 2.0 sa Barangay 31 balik man gyapon ti Mayo lang tabon pagkade duway pulos, no? Abner Pinida, way pulos operation kay balik magyapon no. Kung sa makaunto ba ang abon bla.
Wa isang talom kung sa mabinangon pa. Abner Pineda watching from Marriott Hotel, Pasay. J-Boy LC mayong hapon na son pakigrit upod ko duty. Si SG Arsenio kag SG Kaya dari sa home site. Felicito karagay sa Marlon, monitor lang kami di sa program nimo. Ari kami Cagayan, mapuli na kami sa Tangob sa April 19. Hindi na kami da mag-swab test, kay swab test na kami di sa Cagayan. Salamat Sir Halong and God bless. Kaya ang protocol sa boundary sang Negros Occidental, agalang kaya kabakulod na siya, no? Sa Bacolod is sa Barangay Tangob. No? Okay, sige. Felicito karagay. Kabarangay kulin eh. Sige. Salamat ha. Adonis Pabon, Sir Marlon, good afternoon. Kaluoy sa iya pamilya nagpatay sa iya tungkol sa shabu na overload sa ang utok niya regards sa taga Barangay Banago. Sige, watching live here sa Singapore. Okay. I-swab test kay galing ang obligado gid nga i-swab test mag-abot diri sa Negros Occidental, Bacolod City, no? Nag-offer man ang probinsya nagabanti pag-abot sang eroplano Silay Airport jurisdiction sa Negros Occidental tiambal ni Gov i-swab test gida, no? Parang at least POP humble ya. Virgie Olpinda, Marlon, monitor kami diri gihapon from Celine Homes. Maghalong gid lang kita kay ikaw man halong kagid. Salamat gid. Sir Marlon, dapat ang syudad lockdown against ang mga apor nga magwa sunod sa syudad sa Bacolod to avoid laton-laton peste virus base sa pagtaas ang kaso probinsya sa Marlon. Domestic sa mga kalabanan, local transmission, no? Mayari ka mga LSF Projota eh. Chris Vilma Trias, good afternoon. Sa Marlon, watching live is home 3 Barangay Estefania, God bless. Alam si Taro di Turos, sa una wala pa ya COVID pag maghilanat sa katrangkaso. Bilog gina pamilya ara na sa sulod balay, matrangkaso gid antes na mag-ugdaw, wala pa kuya natawo sa kalibutan na muna ina ang routine sa kabuhi sa mga Pilipino. Subong ya may COVID. Ang diagnosis sa muna parehas balatian, parehas man ang mahambal ko kay kaugalingon ko. Mahambal ko sa kaugalingon ko ay puwerte subong. Baylo klima halin sa tugnaw pakadto sa tag-init, ang lawas ng tao naga-readjustment sa tiyempo. Hilanaton gid kita sina gani pabakaron gid ang lawas. Haklo pres ka nga hangin, mas nami ang dagat. Amula na. Okay. Artisiman ang mapalpag sang martilyo sa iya ulo, tambuhaw man tarantado. Pero mas sakit gid ang martilyo eh kay ang sa korte niya inang gavel na kahoy lang na sa mo martilyo sakit gid mo. Reb Salves, budlay na kay ang isa sa ginatudlo, Jando. Ti alias bro. Alias bro, makilala na sa ulihi. Imelda Hamelo Bangguanga mayong hapon kay Kapitan Alex Montes sa amon ni sila Sir Marlon nga klase sa mga tao nga nami ipagurano sa kay Mang Kanor sa Kabay na Bakal, mali Alex Montes. Si Ame Rivera, okay, Ilanio Junior Herman at amyaw ko gali Reynan Cardo kag Joel. Si Ame Rivera. Harabat Kenny Joe Hori the second pa shout out po Rick Giganto. Thank you. Okay, sa atol sa ding watch party, Yvonne Boyser, good PM. Dan sharing, salamat kay Yvonne. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutok sa balita, una sa aksyon. Iban nga balita, wait na malabutan na labinagid ang development angot sa siring. Pagdugang na naman sang kaso sang COVID-19 din sa Bacolod kag Negros Occidental karon sa action firing line. Toto kamo ha, alas 7 to alas 9 with action na Boy Duran. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton mas may rekomendar panyawan herbal capsule with the mangosteen. Ang milagroso nga kapsula, simple katawag sa ato naman isang manunggal, masolusunan gid ang inyo sa nga problema. Las ko nagpalang luya, inyo sa nga lawas tilaw sa panyawan herbal capsule with mangosteen. Pwedeng mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro. Iparalikaw sa peke. Cleansing, nourishing, balancing, arin ang pinakabag-o, pinakaipiti mga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa nangalawas. Ang epekto sa Evergreen ang sobrang ginabahinan ang kulang ginadugangan. Sa mga nagapamangkot, kundi mabakal ining Evergreen Herbal Capsule, kung nara ka mo sa may barangay Bata dari sa Bacolod City, sa Chrismar Pharmacy, sa Escalante City, Zainin Drugstore, kag sa Cadiz City, St. Veronica Drugstore. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition, magabalik buwas magasunod na Action Balita Evening Edition. Upod kay Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman,
Aksyon na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon